Statement sa isa ka hospital na hanungod sa puno na kapasidad sa ila hospital bangod sa COVID-19 nagtugas ang panik sa publiko. Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental may tag-apat ka mabag-o nga naka-recover sa COVID-19. Sa mga balita national, Bucor, ginpakita ng ebidensya nagapamatuod nga napatay sa COVID-19 ang preso nga si JB Sebastian. Paggamit sang valve mask gina-discourage sang FDA. May nga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karong adlaw Miyerkules, Hulyo 22, 2020. Upod kay Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang Alright, good morning Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 Action Boy, no? Anyway, do medyo ni sa mga aton, Action Boy, naka-face mask kita, no? Medyo challenging sa among part. Nga naka-face mask kami. Sige lang. But anyway, i-greet na lang aton yung mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Kay, wait lang. Kay loading pa be. Okay, good morning kay Francis Lawrence Jake Amodia. Nagapamati siya subong nga aga, Action Boy. And sa aton man, nga mga ka-aksyon kay Bebeng Pacheco. Good morning, Aksyon Radyo. Mangkot lang ko tani. Kung halin sa Manila na barko, batunon sang Bacolod. Damog yan. Subtabi, Action Boy. Ang barko? Ano? Hindi kay may mga actually may mga nag-abot gan isa naligad nga gabi. Nagligan nga kagahon. Pero may mga limit na gid ang pagpasulop kay babalik diri mo sang ang mga biyahe bala. Gindaw gin limit na gid no. May para na nagligan kad lami nagbiyahe man abot di. Pero limitado ang biyahe way pa man sang official gid nga sila nga daw hindi na makasulod dire. Ang gid serious mong border between Bacolod ug Iloilo, di ba? Pero makabiyahe gyapon ni Action Boy ang mga essential nga mga nagakarga sang goods and ang mga nagatrabaho man Action Boy nga Bacolod nga naga-work sa Iloilo or from Iloilo nga naga-work sa Bacolod. Basta may pakita lang sila nga documents. Kaya Catherine kung galing sa Manila may mga LSIs mo galing kay na kung LSI maagi ka to mga stricto nga mga kuan nga mga requirements. So. Correct. Kung yes. Kay Bebeng, kay Catherine Balensario Cesar, Action Boy, good morning. Nagapamati siya. Kay Manjo Arnejo, Novelin de la Cruz, Erwin Gonzalez, Ben Joso, kay Bia Jonathan, nagapamati man. Romeo Barola, Junior, good morning. Sige, may lang nga pagpamati, no? Teka, musta ka, Action Boy, nga naka-face mask subong? Naka-first. Medyo hapo. Anyway, okay lang niya, kaya ni. Kaya Joshma Pecao ko Lucenio, sa ako nga party Action Boy, do ka namin, sa ako nga part kay
Hindi gasto lipstick. Ang na isa sa ngakon nga na notisyan na kung naga-face mask, ang beauty mo, da medyo matago-tago do half na lang no? Matago-tago. So, So, imbes nga dapat magsiling- akong eyes na ni-emphasize siguro, no? So, si mismo magsiling sila nga Dorel, gwapa-gwapa, Dorel gwapa lang, tunga na lang. Gwapa na lang. Tunga na lang. Kalain. Kaya, Correct man? ha? Correct man? Yes na lang, para wala kita gamo. Kaya, Jose Herson, Lapinag Hunyo, Aksyon Boy, nagapamati siya. Kay Roel Salsoretes. Good morning, watching from Talisay. Aprilin, good morning man. Kay Vince Havilon, nanigurunog sa Leia. More Action Boy and Ma'am Dorel, patami lang ko da sa akong bata. Nga si Jack, kag si, sa tita ko, nga si Tag Gloria, gapamati sa Barangay Stefania. Sige. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:10, detalya na sa mga balita lokal. Ginmando parehon ni Iloilo Mayor Jerry Treñas kag Bacolod City Mayor Evilio Lunardia ang pagpasira sang border sa kasunod sa padayon na pagsaka sang kaso ng COVID-19. Epektibo las 11:59 kagabi, nagsira ang border sa syudad sa mga pasahero nagikan sa syudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo, bugos nga Panay kag isla sang Guimaras. Ang siyudad sa Iloilo mag-implementar man sa pagsira sang border sa mga pasahero alin sa siyudad sang Bacolod, Negros Occidental kag Oriental umpisa kahapon nga adlaw kun umpisa karon nga adlaw Hulyo 22. Samtang hindi naman apektado sa mando ang movement sa mga essential goods kag mga kargamento. Ginaabi-abi sang grupo sa mga doktor ang desisyon ng Bacolod City Mayor Evilio Lunardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga pagsirado sa mga border. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Dr. Ronel Sario, Vice President sa Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter, nga maayo ini nga tikang kag nagaupod man sa ila apelasyon nga limitahan ang movement sang publiko. Nagakahangawa si Sario nga posible magdamo ang kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental kung hindi magpatuman sa istrikto nga measures tungod sa nakit-an sini nga madamo ang wala nagasunod labi na ang gusto nga pagsuksok sang face mask kag social distancing. Sa karon nagaulat pa si Sario sa sabat sa mga opisyal sang Bacolod kag Negros Occidental apang padayon sini nga ginapilar sa publiko nga mismo ang kada isa mag-akto nga carrier sang virus agud hindi malimitahan o agud hindi malimtan ang mga basic health protocols na ginapangabay sa mga health officials. Ginarespeto naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang desisyon ni Iloilo Mayor Jerry Treñas nga pagsira sang borders sang Iloilo para sa mataga Negros Occidental, Negros Oriental kag Bacolod. Suno kay Familiaran, Chair sa Bacolod Interagency Task Force, ang tikang ni Treñas ang para sa kaayuhan sa tanan kasunod sa pagsaka sa mga kaso sang COVID-19. Nagpanugyan si Familiaran sa tanan nga magpangamuyo para hindi mangin pareho sa Cebu ang sitwasyon sa Bacolod. Suno kay Familiaran, para sa iya mayara na sang local transmission sa syudad kasunod nga may mga non-LSI kag non-OFW nga nagpositibo sa virus. Duga pa ni Familiaran, kululbaan man ang pagpositibo sa virus sa mga healthcare workers nga kalabanan nga yara sa medical field. Samtang ginaabi-abi naman ni Familiaran ang pagpagwas ng statement sa Riverside Medical Center Incorporated nga puno na ang ila siniging designar nga COVID-19 isolation rooms para mapahibalo man ang publiko.
Nagtugas ang panik sa duha ka syudad ang ginpagawa nga statement sa Riverside Medical Center Incorporated rason nga napilitan sa Iloilo City Mayor Jerry Triñas kag Bacolod City Mayor Evelio Nardia nga magsirado sang border. Sa interview sa Aksyon firing line ginako ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga dismayado ang syudad sa ginhimo sang hospital matapos nga wala una nagpakig-angot sa local interagency task force ang syudad. Ginbulgar man ni Familiaran nga wala sang kamatuoran nga puno na sa pasyente sa COVID-19 ang hospital, kundi duha lamang ang na-confine apang madamo nga medical personnel sa hospital ang naka-close contact sa duha rason nga gin-quarantine kag amo ang rason nga nag-issue sang advisory nga nakasaad nga full capacity na ang hospital. Palayag pa ni Familiaran nga gilayon nagtawag si Mayor Linardia sa tagdumalahan sang hospital ago di pa klarong advisory apang nasambit nga impormasyon ang nagtugas sang alarma kag nag-apekto sa desisyon sang duha ka syudad angot sa ginmando nga border restrictions. Wala sang panibago nga kaso sang COVID-19 ang siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental apang mayara sang tag-apat ka mga recoveries. Sa ginpagawa nga datos sa Department of Health Western Visayas, ang mga recoveries sa siyudad sa Bacolod ginalakipan sang duha ka OFW kag duha man ka LSI. Ang Negros Occidental naman ginalakipan sang tatlo ka LSI, isa sa Banwa San Toboso, duha ka taga siyudad sang Cadiz, kag isa ka non-LSI OFW nga taga siyudad sa Silay. Nadugangan sang 13 ka panibagong kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Sa datos ng ginpagwa sang Department of Health Western Visayas, 612 ka laboratory ang ginpagwa nga may 13 ka mabago kag anom ka repeat test. 593 naman ang negatibo kag wala sang repeat test. Naka-record man sang 35 ka recoveries sa COVID-19 ng Western Visayas na ginakipan sang 14 ka taga-probinsya sang Iloilo, 12 sa Guimaras, isa sa syudad sang Iloilo, kag tag-apat sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ang Western Visayas ang may 810 na nga kabilugan nga kaso sang COVID-19 nga may 288 ka aktibo nga kaso, 506 ka recoveries kag 16 ka napatay matapos na dugangan sang isa nga taga-syudad sang Iloilo. Nagpositibo naman sa COVID-19 ang isa ka utility worker nga assigned sa Bacolod Base Center sa idalom sa General Services Office. Suro kay GSO Officer Jerome Solinap, sa Hulyo 20 sa nagpahibalo ang lalaki nga utility worker nga positibo ini sa virus. Sa Hulyo 17 sa nagpaidalom sa swab test ang pasyente nga residente sa barangay Tangub matapos ang gintrang kaso. Suro kay Solinap sa nagpaidalom sa swab test ang pasyente, wala naman niya ini nakita nga nag-report sa trabaho kasunod nga iya ginhambalan ang mga empleyado nga hindi na mag-report kung nagalain ang pamatyag. Ginklaro ni Solinap nga hindi involvado ang pasyente sa operations sa Bacolod Respiratory Outpatient Center. Karon nga adlaw, 16 ka mga personnel sang GSO o kung kahapon nga adlaw, 16 ka mga personnel sang GSO nagpaidalom sa swab test, lakip na si Solinap. Temporaryo nga magasira ang GSO office sa Bacolod City Old o kung sa Bacolod Old City Hall para sa disinfection kag natalana nga magpagawa sa anunsyo si Solinap angot sa ila operation. Do 17 siya wala nagpa-testing mo? Oo, bangod, may ginabatsyag sa sir. Okay, do before siya na do lain matsyag na utility worker. Sa base center lang siya, the aras office. Sila ga take charge, dusting, sweeping. Si General Services Officer Jerome Solinap. Nagnegatibo na sa COVID-19 ang apat katuig nga bata nga patient number 4 sa syudad sang Talisay pati ng Iloy kag Utod Sini. Sa mensahe ni Mayor Neil Lezares III, iyagin kalipay ang resulta sa repeat RT-PCR test sang Mag-Iloy nga nagtiner sa quarantine facility. Gilayon niya gintugutan ang Mag-Iloy nga makapauli sila puliana pang ginpaidalom sa gihapon sa pagmonitor kag istrikto nga 14-day home quarantine. Sunod sa alkalde, padayon pa nga naka-isolate sa quarantine facility ang iba niyang himata sang patient number 4 kag nagahulat sa resulta sang RT-PCR test. Angot siligin kakasna ni Lezares ang ginapatuman nga lockdown sa lugar sang pamilya sa Purok Pasto, Barangay Zone 12A apang pa-implementar sa gihapon ng stricto community quarantine para sa kaluwasan sa mga residente. Sa karon ang Talisay ang may 15 ka ma-confirmed COVID-19 positive cases. Temporaryo man ang ginsiradan sang lokal nga panguluhan sang Ilog, Negros Occidental ang gindesignar nga quarantine facility sa Ilog Elementary School umpisa Hulyo 21 kon kahapon nga adlaw. Sunod sa Ilog Municipal Health Office, tuyo sinagod matagan sang higayon ang mga engineers kag personnel nga makapatigayon sang inspeksyon kag makapamtang sang dugang nga pasilidad para mapaayo ang pag-akomodar sa mga locally stranded individuals kag returning residents.
Suno sa Ilog Municipal Health Office, ang mga returning residents nga halin sa high-risk area pareho sa Manila kag Cebu ang temporaryo nga pagdalon sa barangay isolation centers. Ang mga residente naman malapit sa eskwelahan sa barangay 1 kag 2 ang saylon sa iban nga barangay kung hindi masarangan nga maakomodar sang main isolation facility. Sealed off sa otoridad ang 33 ka mga pamalayo kon 30-meter radius sumalin sa balay sang utility worker nga nagpositibo sa COVID-19 sa Purok Seaside, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Suro kay Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangob, 154 ka mga individual ang apektado sa lockdown sa lugar nga makabig nga squatter area o kon ikit-ikit ang mga pamalay. Ginsaylo na ang pasyente humalin sa iya balay padulong sa isa ka isolation facility sang syudad. Suro kay Villarosa, ginabisuhan man ang isa ka manughilot nga mag-home quarantine matapos nga nagpa-home service ang pasyente sang Lunes sang gabi, Hulyo 20. Gina-trace man sa otoridad ang mga kabataan nga nag-akto o kung nagkadto sa kompyuteran sa balay sang nagpositibo. Ginalegan ni Villarosa nga naglagaw-lagaw pa ang pasyente antes nagwang resulta sa RT-PCR test. Dikit-dikit. So, delikado. Pero ang instruction sa akon, isilop, finish after magkuha sa ambulance karon. But subong 30 meters, kinagawa na namon, ginsira na. Bahin sa ang payag ni Kapitan Noli Villarosa. Ginpahayag naman ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office, nga kinahanglan magkuha sa barangay certificate ang mag-live-in partner nga nagaangkasanay sa motorsiklo bilang pamatuod nga nag-istar sila sa isa ka balay. Suno kay Asibuche, base sa guidelines ng paggawa sa National Interagency Task Force, panugutan gid lamang ang mag-asawa nga mag-live-in partner sa pag-angkasanay sa motorsiklo. Naibuluan para sa mga nag-angkasanay nga hindi asawahay o kung mag-live-in partner, magabayad sila sang 500 pesos para sa first offense, 1,000 ka pesos para sa second offense, 1,500 pesos sa third offense, kay kaapat amo ang revocation sang lisensya. Samtang ipahig na si Butche nga nagahulat pa sila kung ano ang standard nga disenyo o kung materyales ang barriers nga dapat ipatuman sa mga nag-aangkasanay umpisa sa Hulyo 26. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginklaro ni Bacolod PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico nga ginadala sa police station ang mga nagkaladakpan nga wala nagasuksok sa face mask bangod wala sang citation ticket nga ginahatag ang Bacolod City Health Office. Suro kay Pico, kung mayara sang citation ticket, madasig kag mahapos ang proseso. Dugang pa ni Pico, bangod wala man sang dala nga printer ang mga apprehending officers nga magpatrolya, ginadala sa police station ang nadakpan, gina-record ang ngalan, kag ginahatag sa ilang himata ang police blotter nga amo naman ang ginapakita sa City Treasurer's Office nga amo mag-issue sang resibo kung mabayaran na ang penalidad nga amo ginapakita sa police station kung sa diin nadakpan ang ilang himata agud i-release ang kapulisan. Naibaloan nagabayad sang 200 pesos ang mga Bacolod nun nga madakpan nga wala sang face mask, samtang 300 pesos naman para sa mga pangayaw. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21. Kag para naman Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
trust. Alright, so good morning liwat action boys sa aton yung mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. By the way, kay Jocelyn Ulak, good morning action boy. Kay Best Tumangan, good morning action radyo. God bless us all. Kay Vanessa Mayo, action boy. Good morning. Sa good Minnesota. Tuesday to ko no sa ila, action boy. Tuesday sa ila. Yes. Hi kay Miss Santander ko no, action boy Kag happy siya ko nung nagasuksok na face mask. Sige. Kay Edwin Miranda Sr., good morning bro. Rose Renner, good morning. Remia Garcia, Marjorie Villaflor Tipsay, Suset Lomeda, sakay Mona Carmona, Jean Buerom, classmate mo ni ka mga schoolmate. Engineer Ernie Earl Bailon, good morning man. Keep safe always. Sakay Jean Buerom. Sige. Sakay action boy kay Sheila Alagos. Good morning. Monitor lang kami din ni Marites Fausto, Garments, Barangay Villamonte, Capitol Heights. Si Edwin Pineda, action boy araman. Kagkagin action boy, wala nag-refresh dibi sa akon. May naga-comment dala sa Babaw, Baladampe. Kay Jocelyn Ulak. Halin kay Jocelyn Ulak pa Babaw. Kita mo da. Ang ano? Ang comments, greeting sa aton yung mga ka-aksyon. Kaya nag-refresh di sa akon, wala na nag-appear. Kaya ko daw, kung kadamo, di ho. Paki-read na lang the action boy, please, thank you. Kay Benji Joso, ay pa niya, no? Benji Romeo, Baroba Jr., sakay Josma Lucenio, good morning sa tanan. Jolly Castillo, Jose Hierson Lapinig Junio, sakay Ruel Solcorites, watching from Talisay. April Lynn, hello, good morning man. Vance Havilona, good morning sir boy ma'am Dorel, patamiyaw silang da sa akong bata kasi Zach, kaya sa tita ko kasi Tia Gloria nga pamati sa barangay Estefania. Ay, good morning. Sally De Sousa, Marisa Ganal, way pa nagkuha ng muda. Arnes ako action boy. Sige, go. Ikaw, kay Chris Somes, good morning. Kay Glycia Avlas, good morning. Listening live from Vancouver, Canada na, di ba? Canada. Yes, happy listening. Wala pa din silo. Wala pa din silo so Canada, far. Singapore, no? Yes, correct. Kay Rufili Bran, action boy, mayong agaw, morning mga gwapo ko. Uy, ano naka-face mask ta? Sa Kaban Ano Kalan. naka-face mask ta nga duwa? Nagwapa. Sa Kaban Kalan na si Rufin, di ba? Sa Kaban Kalan siya, okay. Kaya Mary Grace Bertol Chua, good morning, Action Radio Bacolod. Kay Rante Banaag, good morning. Ormoc City naman sila, Action Boy. Tamyaw lang ko no Banaag family sa Hinigaran. Richelle Agoranze, morning, Action Radio. Greet ko lang akon mama, neneng Agoranze, kag Bailon family. Sister niya ko no pamati sa Binalbagan. Salamat. Kay Gladys Panganiban, good morning, Action Radio. Good morning, Negros. Kay Enrique Sobaldo Jr., Rico Escalabanan, good morning, man. Tani ko no, wala lang tayaga face mask. Sige lang kay kabahay din sa health protocol. Chart. Correct. Kay Bert Carvalho, good morning, the action na boy. Monitor kami di Hutuda Handumanan. Saan naman tricycle owners and drivers. Hutuda Handuma. Okay. Hutuda. Kay Stam Faren, good morning. Naka-face mask ako, wala ako gwapo ako nagyapan. Thank you so much. Small thing. Chart. Kaya Arnel Hulgin, good morning mga ka-action, watching here sa Hinubaan. Oy, sa Alagad Radio ha. Sa may Hinubaan 100.5. Yapulo pa nilag lang. Yes. Si Bigo tato Eric galing kapon tinirifi galing kay ako tingala ko sa cellphone ko iban ko nga contacts. Nagkala dula bla. Nga man. Buhay ko kabalogan, tingala ko gani. Tingala ka gani, di ba? Makuton ko pa nga. Siguro, action boy, kay basi, na ano yung pero actually, din, nawag siya sa batkul ko sino ni man. Basi tama, nakadamo sa imo kontak? Hindi man. Hindi man? Okay. Kay Arnel Holgin, action boy, na-greet ko na gali. Kay Nals Legarde, good morning, watching from Mandawi, Cebu, sila action boy. Ay, halong ikaw mo da sa Cebu.
Kay Nia Centineo, ay baw, anay nga naka-face mask ko doon si Katrio, nag-gray ko kuno. Hindi mo. Hindi mo nilhaw. Hindi mo haw. Kalain. Kay Bia Jonathan, taga si Palay ko na Action Boy, ginag-greet niya. Good morning. Kay Gracia Horvidalia, good morning man. From Mambulak Silay naman siya, Action Boy. Jelmar Hordan, good morning man. Oh, yes. Kaya sa tanan nga nag-upod sa aton, subong nga aga, Action Boy. Medyo adjust kami subong na Action Boy sa Naubos mo na? namon. Astas dalom, Ged? Well, ha? Astas dalom, naubos mo na? Oo, si Gracia Horvidalia. Kaya sa babaw, kagina Action Boy. Actually, Oo. damo to Gani? By the way, happy birthday, Action Boy, kay Ate Ina. Chuji, ara siya subong sa Japan. Okay. Ika-22, yung pala nga birthday. Uy, bata pa sa mo. Pero ate ko siya. 22, subong. Charot lang. Ika-ano yan lang ika-26 na lang. Kaya para hindi wala... Para may isa sa kabansisi mo sa katoy. Para duma at least acceptable ang pag-ate ko siya. Correct? Correct. Correct. Sige. Kay Action Boy, kay Angie Halandoni, good morning ha. Kay Chris Kasing... Tagala Carlota na si Angie Ano para ni Basahon man? Kaknyo? Ha? Good morning, dress sa imo. Kapita ko no, greet niya na ko no kapita. family. Kaknyo, ne? Kaknyo. Kag tilog nga-monitor sa inyo and watching sa San Enrique Negros Occidental. Ate, sige. Standby na kita sa atong mga balita nasyonal. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapa. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio, Philippine Standard Time, las 6 media, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpakita na sang Bureau of Corrections ang litrato sang bangkay sang high-profile inmate ni si JB Sebastian kag ginpresentar ang death certificate nga ginasaad nga napatay ni sa COVID-19. Kalakip man sa ginpresentar sang Bucor amo ang COVID-19 swab results ni Sebastian alin sa Research Institute for Tropical Medicine. Personal man na inbasa ni New Bilibid Prison Hospital Director Dr. Henry Fabro ang cause of death ni Sebastian nga mo ang myocardial infarction as a complication of COVID-19. Sunod naman kay Bucor Legal Officer Attorney Hobert Luz, nagpreparar man sila sa medical records ng ibang mga inmates nga napatay kung kinahanglanon gidman. Nagiyo na ang Senate Blue Ribbon Committee para sa imo ang investigasyon sa kamatayon sa pila ka high-profile inmates sa National Bilibid Prison tungod sa COVID-19. Ginpahayag ni Senator Richard Gordon duluda ang mga kitabo kag may nakitaan siya kapag lapas sa protocols kangay sa wala gilayon pag-report sang DOJ kag DOH. Dugang pa ni Gordon nga dapat may pamatuod nga napatay ang nasambit nga mga preso agud madula ang pagduda sang publiko. May nakitaan man nga administrative violation si Gordon sa pamunuan sang Bucor tungod sa wala pagsunod sa protocols. Ginpahayag naman sang abogado ni Senator Leila de Lima nga hindi makaapekto sa kaso sa iya kliyente ang kamatayon sang high-profile inmate nga si JB Sebastian nga isa sa nag-akusar sa senadora may kangtanan sa illegal drugs. Sunod kay Attorney Bonnie Tacardon, patay man kung buhi ang naghimo-himo sa akusasyon sa senadora, hindi ini magapabago sa kamaturan nga tanan nga aligasyon batok sa kliyente ang puros kabutigan. Una, dirigin konformar sa Department of Justice nga napatay si Sebastian bangod sa COVID-19 kag nagmando nga imbestigahan ang gulpi nga kamatayon sa mga high-profile inmates sa National Penitentiary nga tanan ginaangot sa virus. Sa iban nga balita national, gina-discourage sang Food and Drug Administration ang paggamit sang publiko sang valve mask labi na sa masirado nga lugar sa rason nga hindi makabulig sa pagpugong sa paglaptas sang COVID-19. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, ang valve mask mahimo lang gamiton sa open area o kung mga tao may distansya nga isa tub-tub duha ka metro. Dugang pa ni Domingo, may pila ka hospital nga dumili ang paggamit sang amo nga sahay isang mask sa mga pasyente tungod mas vulnerable sa virus. Palayag pa ni Domingo, madamo nga valve mask ang hindi rehistrado bilang medical device tungod gindisenyo ini para sa industrial use kaangay sa mga construction workers kag panday.
Ginpasiguro naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga komitido ini nga himuon ang tanan agon makakuha sang COVID-19 vaccine para sa mga Pinoy sa tiyon nga main available na. Sa pagsapol sa Presidente sa Cabinet Secretary sa ipagwa Martes ang aga, ginpahig ni Duterte nga kung ginakinanglan sang gobyerno sang 110 milyones pesos agon matagan ang tanan. Doon pa ni Presidente Duterte, handa siya nga magpangutang kay magbaligya sang pagka-propiedad agon ibakal sang bulong para sa virus. Palayag pa sa Presidente, may vaccines na ngayara sa final stages ang iba nga pungsod kaya nagalaw mining ang Pilipinas ang hindi maulihi nga maka-avail sang bakuna. Kag sa katapusan nga balita national, ginpasiguro ni Senate Minority Leader Frank Drilon nga handa ang oposisyon nga magbulig sa administrasyon sa ginapangatubang nga away batok sa COVID-19. Suno kay Drilon, maayo kay gaynan ang State of the Nation Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes para ipreparar o kung ipresentar ang klaro kag komprensibo nga plano agod malampuwasan sa pungsod kag mga Pinoy ang pandemya. Dugang pa ni Drilon nga dapat usisaon sa Interagency Task Force sa ilang mga ginahimo tungod sa pananawan sang senador. Hindi epektibo ang ginahimo nga diskarte sa gobyerno tungod pa dayon ang pagsakas ng kaso sang balatian. Palayag pa ni Drilon nga mabulig ang oposisyon agod mapaayo liwat ang ekonomiya apang kinahanglan sang klaro nga plano kun bala magdugang sang buwis o kon magpangutang. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:34. Kag para naman sa Standby na sa Action Report second portion upod ka Action Fred Salanga. Balikan naman kita sa aton dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.